Mga ka-K5, ari naman kita diri sa isa ka toda sa distrito si Badriao. Sirin, nagpanagtag naman kita sa Regalo, kaga pila ka mga kasadyahan sa aton mga kautura. Ang pa-birthday gift ni Dr. Miloy, wala lang nagtakop sang Mayo 17, nga adlaw sang iya mismo kaadlawan, pangad kahapon Mayo 19, liwat kita nga nagpangatag sang regalo kaangay sa mga bugas, DTX Coffee Mix, DTX 500, MyTC, kag mga radyo sa mga kauturan naton yung mga tricycle drivers sa Barangay Bulilao, Mandurriao, lakip na sa mga tricycle drivers sa Benedicto Aro. Pero antes na, game na game ang aton mga kauturan nga nagpasakop sa pahampay ng Peppery. Ari ba tanawon ta kung paano sila nag-enjoy? K5! K5! Pagtapos ang kasadyahan, isa-isa naman niya gingapot ang mga pangalan sang masuwerte nga nagdaog sang bugas. O di bala, sa K5 News of Family Wilo, naghampang ka lang, may tiligangon ka na. Siling naman sang aton mga kauturan nga drivers. Go! K5, bantayan kung di naman kami nga distrito o kung toda nga makabisita ka maghatag sa mga sorpresa, regalo, hilabi na ang kalipayan. Balita nagikan sa Surad sang Iloilo. Karag ako sa K5 Rodrifoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.